Malipayon nga Lunes para sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati mayong hapon. Kumusta lang? Ari naman ninyo kubos nga lagad si Tita Wilma para sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Kamustang pagpanyaga, tama ka pang sa ngaton panahon, gani maginahinay dira. Ang aton sini may mataas nga blood pressure, ang may mga balatian nga naga-trigger iyakon. Tama kainit kag kapa ang sang aton temperatura. Gani relax lang daraan ha. Upod ninyo sa sininga hapon, updanay kita tubtubtak na alas 3 dari sa This Is My Life sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kHz kag hi and hello man sa mga nakaupod sa aton dira sa FB Live pagiman sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Dira lang kamo para naman sa mga greetings kag inyo mga reactions syempre ang aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-live, syempre, ara man aton chatroom, pwede ka mo dira maka-type sang inyo sa mga greetings, any recommendations, karon opinion ninyo para sa sulat nga mabasa naton sa sininga hapon, kag isend dira. Pakilike kag paka-share naman. Upon man sang pila ka mga public affairs program sang Action Radio Bacolod kag pati na ang mga dalag ko nga mga balita nga madulong sa inyo sa amon sa news centers, sa amon mga field reporters. Yes, sa mga flash reports, sa mga breaking news and developing stories. Ara lang dira ninyo ina makitaan, okay? Kag sa karon man nga hapon ang pagbasahon nga sulat ni Tita Wilma, ahay, paamo kay na bala. Na? Nagahambal na siya sa iya kaugalingon nga daw gusto na niya nga madula sa kalibutan sing-sing-sing-sing. Silingkwat, ay nanuman, paamo kay na bala. Hindi ka sa kalibutan suno sa iya daw, pulos na lang problema. Ay, amo nang matahom. Kag dapat mo i-enjoy silingkwat na sa iya nga. Pero hibaluon ta, kun nga, kag kun ano gid ang kaundan sa iya sinisulat, preparan nyo man ang inyo mga reactions karon. Mga maayo lang. Kag buligan naton kung paano naton ma-motivate ang iya sini kaugalingon nga mangin positibo ang dalagan sang tanan. Ha? Kay life is beautiful kuno mo, di bala? Okay. Katon man tag sa zodiac sign para sa itong tag sa horoscope, bantayan man. Kadasig na sa aton oras impuntulas 2 na pero dali gid lang antes man ako magbasa sa aton sulat sa sininga hapon syempre ang aton nanay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kabalo-bala ka mo ang Dr. Pinoy Squalene Capsule isa man ka maayo. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Lumanyak ka na klase sa babae! Lumanyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Pressure na tayo! Pressure! Online live. Wow, first gid. Kamusta na Sir Edrica Ford? Aton sa ni OGGT. Good afternoon lang dira. Mayong hapon ha. Sir Melili Uligo, thanks for the big heart and for the love sa Action Radio Bacolod. Ma'am Ana Sinoro, maulanon nga hapon kuno Action Tito Wilma. Nagaulan naman dira sa La Carlota, ma'am. Hay diri sa amon sa Bacolod kapaang sang panahon, no? Bisan naari gani kami sa sulod sang air condition ay abaw do hindi ka dulot pa mo kana. Okay, ma'am, thank you gid na naga-monitor sa radyo. Halin Lunes. Kag Lunes monitor sa radyo man, Ma'am Wilma. Okay, Christine Menias Villalobos, Sir Mileli, salamat gida. Mayong hapon man sa imo. Ginatamyaw man ni Sir Mileli, si Ma'am Star kag Document Mayo Chinky Delagdon, Noel Amar kag Sir Alex Montesa. Kundi iya makuha sa kakaagaw na po, hindi ta na malikawan. Maulano na nga itong panahon, ma'am. John Serna, yes, salamat. Mayong hapon sa imo. Diramon sa Barangay Lagran, Hala Carlota, tudo man ang ulan. Ato to si Cisco Sara sa Pilar Compound, naga-monitor. Mga sis kag Brad, kag mga apo kumanbaw ka, very good, gid. Okay, enough lang na, anay. Balikan tali na karong dugang naton nga mga greetings. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumanyak ka na klase sa babae! Lumanyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Wilma nga, This is My Life. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang Action Radio Philippine Standard Time. Anyway, antes man si Tito Will mo magbasa sa atong sulat sa sining nga hapon. Karon nga adlaw is a holiday, wala gid ko ka-mention kay ina, pero naghambal gid ko nga tamyawon ko gid kamo sang Happy National Heroes Day. Kay kabalo kita diri sa Pilipinas ya ginasaulo gid naton ang adlaw Agosto 29, National Heroes Day. Ini ginasaulog naton para man nga aton pasidunggan kaga aton man handurawon ang tanan nga mga baganihan, ang tanan nga mga heroes sang panahon no sa Espanya natungod sa revolusyon nga nagkalatabo nga diin ang aton mga baganihan nga ini mong nagbulig man no para nga maangkon naton sa bugos nga pungsod ang kahilwayan or independence, di ba la? Amo ining pinakamahambal masiling bala naton nga hindi lang niya mga Pilipino masiling nga mga maisog sa hambal kundi maisog sa pagpakig-away sang kinamatarong kag magabuwis gid sang dugo sa pagdampig kag paghatag proteksyon sang aton pungsod Pilipinas. Kag
Ga aton man as madumduman National Heroes Day. Sino na National Heroes naton? Si Jose Rizal, si Andres Bonifacio, si Emildo Aguinaldo, Apolinario Mabini, pila lamang ina, no? Nga nakahatag gid sang inspirasyon para sa aton nga mga Filipino nga kinahanglan sa karon padayunon ginaton ang paghatag proteksyon kag dampigan ginaton ang kahilwayan sang aton pungsod Pilipinas. Okay na Tita We, no? Pero dali lang, relax lang kay si Tita Wilma magabasa sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang sulat nga itong pagabasahon si karon malipot lang ni siya pero madalom ang dalagan sa niya sinistorya. Nagapatawag siya sa ngalan Gloria. Ini si Gloria sang Bacolod. Ready siya na yun sa central nga bahay sang Bacolod, na. Anyway, ang minsay ni Gloria sa This Is My Life na gasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa radyo kag ang ara man sa FB Live. Tita Wilma, ako suki man sang Action Radio Bacolod. Kag nagapamati gid sa This Is My Life kada hapon. Sa palibot namon damo kamudi listeners, bo salamat gid, no? Kay daw kaano gid man sang imo lugar, no? Kay familiar sa aton, no? Ang akon lang Tita Wilma luyag ipalabot sa programa This Is My Life na tungod man ini sa akon mga pag-antos sa kabuhi. Ari na. Ako gali si Gloria. Hindi ko ni tuod nga ngalan. Ari lang sa central nga bahin sang Negros. Mamangkot lang ko kun nga pulos na lang pag-antos ang kabuhi sa kalibutan. Hindi na matapos-tapos ang problema. Malipay ka lang, kadali, tapos may kasubo nga mag-aabot. Maayo pa sa other world, ang mga ginayutan niyo, maayo pa sa other world, wala gutom, wala uhaw, wala man kakapoy nga mabatsyagan. Pulos tanan, matahom ang mga makita mo. Upod na ang mga anghel sa palibot. Tita Wilma, abi mo, gusto ko na tapuson ang life ko para matapos na ang pag-antos ko. Halin sang gamay ko hasta subong, pulos na lang kasubo ang kabuhi ko tungod sa mga problema. Hindi na gid kuya, surrender na gid ko sa kalibutan. Nga ang nagsulat ko, kabay pa nga malugpayan mo man ang akon balatyagon. Dako man ang pagsalig ko, nga mapaumpawan mo ako para hindi man ako makapamensar, nga tapuso na ang tanan diri sa kalibutan. Salamat sa pagbasa, Gloria sang Bacolod. Okay, una sa tanan sa imo dira Inday Gloria, maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Malipot lang ang imo sulat, wala sang detalye kung ano ang mga pag-antos ang imo gina-eksperyensya sa karon. Ang paghangop ni Tita Wilma tuman kadalom
sang sitwasyon mo sa kabuhi. Pero isa lang ang imo mga dinalan, ha? Daw masiling ka bala, nagahandurawan ikaw. Exacto, right term, mga gamit ni Tawe, no? Daw imo lang bala gina-imagine ang sitwasyon sa kalibutan, pero wala mo na mentionar specifically kung ano ang imo sitwasyon nga masiling ikaw pulos lang kasubo, humalin sang gamay ikaw, tubtub sa imo sitwasyon sa karon. Na? Masiling ko bala malipayon ang greetings ko pa kaina pagsulod ko sa This Is My Life. Malipayon nga Lunes para sa tanan. Na nalipat gid ako nga ang sulat gali nga pagabasahon ko puno sang kasubo. Na? Pero in thy Gloria, life is beautiful. Amo na iya, na? Okay, as always, dili, suno sa imo, nagapamati ka sa This Is My Life adlaw-adlaw. Kung nagapamati ikaw, kag nagaupod sa sininga programa tag sa kaadlaw, na-notice mo, na, bisan paano nagatinguha gid si Tita Wilma, nga ma-divert naton ang aton mga negative vibes, ang mga negatibo nga panumduman naton sa aton kabuhi into positive nga kinahanglan tan-awon naton ang katahom sa aton kabuhi, ang katahom sang kalibutan. Kay nga ang tanan nga gintugas sang mahal nga Dios pulos tanan mga matahom o galing puno man sa mga paghangkat. Kay ina nga mga paghangkat amo ang magapamatuod sang aton pagtuo kag pagsalig sa nagtugas sa aton ang mahal nga Dios. Di ba la? Masiling pa ko tayo, have a blissful Monday para sa imo na pero ang ending kinagaro masilingig ko amuna kinahanglan sa imo adlaw-adlaw kinahanglan mangin puno sang grasya nga igakalipay naton kag grasya nga magahangkat sang aton ikasarang amuna iya ang aton tan-awon sa kalibutan in thy Gloria sa ngalan mo pa lang nga napilian mo pa nga tawgalan ko titawe kay Gloria na matahom nga ngalan kung Gloria, di ba? And exalts kung kantahon akon kada Christmas, malipay ka yan. Katahom, magsiling ka nga Gloria. Pero amo na siling bala naton. Ano man ang banas nga imo ginausoy, tunukon man o kun matahom ang imo alagyan, kung duha ka banas ang papilion mo, siyempre, kita, bilang tao, human being as we are, balang ginhambal, mapili kita sa matahom nga dalan, kay ti matawhay, without knowing ang ending sinagalin di maayo. Pero kung piliun naton ang tunukon nga banas, ara dirang sabat sang imo mga handom sa kabuhi. Ang imo, balay mga imahinasyon, do atong, yes, mabatyagan nato ng imo sufferings diri sa kalibutan, pero masiling tabala indayglo na ina nga mga hambalanon do pareho nila ay oo anak no, pero hindi kinahanglan mangin positibo lang ang tanan. Dapat mo na himuon. Dapat mo instill sa imo paminsaron kag sa imo heart na pagbuot ini sang Ginoo para sa akon, buot silingon, masarangan ko ini. Ginhatag niya ini sa akon, bisan ano kabudlay, ikamang ko, isalom ko, ibutwa ko, kag itindog ko, kag padayon ako nga magapanglakaton, upod sa iya. Amo lang na baladay, paamo kay na, why ka naka-mention sa imo sulat diri, kung may pangabuhi ka, pila imo edad, pamilya mo, whatever, kay daw makita ako desperado ikaw sa imo kabuhi na kulang ikaw. Sorry to hurt you, ha? Kulang ikaw sa pagtuo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Amo nang kulang sa imo. Masiling tabala, always think the good sides of life no matter what, with a big smile in your face. Bisan sa sulod sang imo balityagon, daw makasiling ka, Lord, do hindi ko makayahaw, pero I trust in you.
I trust everything in you. Ikaw nang maalam para sa tanan. Kay bisan ano kabugat, kag ano kabudlay, ay pati halang ko pa mo kay na gahambal na si Tita We, kay hindi lang yung lahog-lahog ang naagyan ko sa kabuhi ko, sa tudtuod lang. Gani daglo. Ano gani? Padayon kita. Mamo ka lang, padayon kita. Kaya nga, kung permi lang negative ang sulod sang pamensaron mo, pulos lang kasubo, ay ti anong madangtan sang kabuhi mo? Amo nang natawag nga, frustrations, tanan, ti wala sang madangtan nga maayo ang kabuhi mo, di ba la? Pero kung lantaw naton ang pihak on the other side, sang aton kabuhi, kung happy ka, happy man ang imo mangin kapalaran, right? Kung an pa pariyo bala nga, kung anong ginapamensar mo, amo gina ang maangkon sang stimulus mo. Di ba la? Amo gina, may sila mo na, ang hindi na madulo sa pinsan ko, mind overpower, nga sila do hindi mo mahimo, pero mahimo mo. Yes! Kaya nga ara siya nagaupod sa imo. Tungod sang kadako, sang pagsalig mo sa iya. Nakasandig sa aton mga kamot, nakadepende sa aton mga kamot ang aton kabuhi. Updan pagid naton sang pagpangamuyo kag pagampo sa iya. Sa kaluoy kag sa bulig sang mahal nga Dios, maangkon gid naton ang mga blessings kag kadalagan. Indi man sobra-sobra sa aton ekspektasyon, kundi mabatyagan lang gid naton nga bisan gamay ginhatagan niya sang sabat ang aton ginaampo sa iya. That is how powerful God is. Tandaan mo in the gloria, na? Tandaan mo nga, tanan nga ginahimo mo, ano gani? Put God in it, and He will crown your effort with success. Nothing is impossible sa ngalan sang Ginoo. Kag hindi kagid malipat. Hindi kagid malipad kung kulang ikaw sa pagpangamuyo kag pagtawag sa iya sa tanan nga tion, inina ang tion nga maghulag ka. Maghulag ka, tanan nga ginahimo mo, upda siya, kay hindi kaniya pagtalikdan. Pabayan, hindi. Kay siya lang gid ang wala katapusan naton nga paglaom sa aton kabuhi. Siyang maghahatag sa aton sang kadalagan, kag siya man ang maghahatag sa aton sang kalipayan, right? Yes, amo gid na iyan, Wala mo na guro nga wala untat man ang problema nga nagaabot sa imo, na kay kulang ka sa pagtawag sa iya, kay sa tuod-tuod gid ang Ginoo maalam sa tanan, above all, wala sang makatupong, wala sang makalabaw, hindi bala? May ara nagahandom nga amo ni mas maalam ka mo kani ka og pinaka the best sa bilukan, pero wala sang makatupong sa kaalam ka kagamhanan sang mahal nga Dios. Kung may pagtuo ka man, kulang pa. Amana bala. Kulang pa, masiling sila gani kung kay isa nga, ano gid ginaano niya nga kada Domingo nga kinanglan gid magsimba ta, nga pwede man lang anytime, pwede ta ka-pray, pwede ta ka-pray anytime, anywhere kung gusto naton. Yes, correct, ina. Pero ano bala hambal sa Ginoo? Nagwali naman si Tita Wilma. Hindi kitutuod lang yan. Ano bala yung hambal sa Ginoo? Sa 7 ka adlaw nga ginhimo niya ang kalibutan, ang adlaw, ang Sabbath day, among ginhatag niya para sa aton nga kinahanglan man naton magpahuway. Nga sa adlaw nga kinahanglan magpasalamat kita sa iya, nga kinahanglan magbisita man kita sa iya puloy-an. Ano ginang isa, 2 ka oras nga magbisita kita sa iya puloy-an. Pero tuod-tuod bala bisan ano ka prayerful, bisan halin sa aga tubtub magabi, ikaw nga dugay-dugay sa pagpangamuyo. Lain bala notice ninyo, lain gidya ang balatyagon kung makakadto ka sa ginatawag church, ang puloy-an sang Ginoo, Lain ang balatyagon. Gani kung kulang ikaw sina Inday Gloria, hindi ko magsiling nga itry mo or tilawan mo, himo abala. Kay mabatyagan mo gid ang ginhabal ni Tita Wilma, kay ina ang nabatyagan ko. Kagun iban makarelate sina, salamat gid. Di ba la?
kung ano ka, na every Sunday, o kung, let's say, kung ano, why mo na-mention, kung ano man ang imo relihiyon, ano ka man nga sekta, wala na iya problema. Kung ano mga celebration sa inyo church, upod ikaw. Kung akon, kiti ako katoliko, makasiling man ko sa imo, kung deboto ikaw sa isa ka santo, mas nami pagyan, no? Nami pagid adlaw-adlaw o mag-grocery ikaw or mag-novena ikaw, pray ka gid kay Lord, kay Jesus, kay Mama Mary, di ba la? Ay makitaan mo gid kag mabatyagan mong kamag-an sang pagsinalayo sa sulod sang inyo pamalay, sa inyo panimalay, mas sa imo balatyagon ay masiling ka pati kalibutan mo do mamag-an. Bisan nagaabot ang problema. Daw hindi makasiling ko daw hindi mabugat kay tungod nga bisan katuman kabugat sa balatyagon na ito daw kahapos pangitaan sang solusyon. Kag kun ara ka sa iya hindi tao lang kita hindi tayo madulaan problema adlaw-adlaw kisa gadurupol pa mo kisa isa duwa tatlo di ba pero nga ma-manage mo kang mapangitaan mo sang solusyon it's because of him kay ara siyang ginatawag nato as always di ba la amo na si Lingko amo na iyang life sa kalibutan dapat adlaw-adlaw mahatag kita time sa iya bisan kalit lang o bisan gamay lang di ba la amo na iya kaya ano gayong nahambal ni Tito hindi mo ma-appreciate or you cannot appreciate the beauty of life not unless nga imo i-embrace ang tanan nga challenges nga nagaabot sa imo kabuhi. Kay nga tag sa ka-challenge o tag sa kapagtilaw nga nagaabot sa kabuhi mo nga malampuasan mo, the more pagid kang nagabugat nagadako nga gadako man ang love mo sa iya. Amula na ta inday magpakabakod ka. Magpakabakod ka. Salig ka lang sa hindi pa panumdumay naman. Ano na nang imo yung nga mga imahinasyon, mga kabuhi na nasa piyak nga kalibutan, way kakabalo, na? Halimbawa, kung kutlon mo ang imo kabuhi, imo kaugalingon nga kabuhi, mortal sin na ina, mo pa nang antusan mo, di ba? Kag hindi na solusyon ang ginapamensar mo nga gusto mo na tapuso ng makabuhi mo, para sa imo gusto mo na matapos ang mga pag-antos mo ay sala gid na my dear hambalon ta ka physical body mo lang ang madula diri sa kalibutan madula ang hangin nga ginahaklo mo yes mapatay ikaw di ba la when oxygen lawas mo mapatay ikaw physical body mo lang na tubtob buhi man ang imo sini espiritu or imo spirit kagabi mo kung ano nagatamod lang na siya nagatamod lang na siya or magatamod ka lang sa mga palangga mo nga ari diri sa kalibutan nga ginbayaan mo ay oo natamdan mo sila gusto mo sila uyatan gusto mo sila haplason gusto mo sila hakson gusto mo sila paghag mo i-kiss mo di tungod wala ka na yung physical body espiritu ka na lang wala di ba amo na nga kinahanglan konsiderahon kaglang taon ginaton life is precious in this world naman nga kinahanglan nga i-enjoy nato ang aton kabuhi samtang nagaginhawa pa kita kag makahulag pa kita gamita ina sa maayo amo na isulod sa problema mo amo ina isulod sa pensar mo tanan nga problema inday glo may solusyon kag tanan nga nagakatabo sa kalibutan wala sang permanente bisan pa sa relasyon amo na siling naton ang tanan nga bagay ginatimbang-timbang may maayo kag hindi maayo di bala may kalipay may kasubo di bala ginabalansi na sang Ginoo sa aton amo na siling naton nga kung may kasubo may kalipay kung ang imo subong kabuhi pulos pag-antos pulos ka lang pag-antos pulos ka lang pagsakripisyo kag para sa imo daw wala ka na kalampuasan hindi kung wala ang imo kalipay diri sa kalibutan hindi ka makapakot sa piya nga kinabuhi pulos kalipay pakabakod lang kinanglan magpakabakod ikaw duganging pagsalig kag pagtuo mo sa mahal nga Dios God bless you my dear i-enjoy ang mga challenges sa aton kabuhi muna siling natin nga what you think you become kuno mo di ba la you may face defeats in your life but never let yourself feel
defeated. Di ba la? Tandaan mo gina. Kaya nga, you only live once. Tiko ni muon mong maayo, okay, kid, very good, kid, kay once is enough. Diba? So, salamat gid sa imo, Inday Gloria, sa pagpaambit mo, sang imo madalom nga sulat. Malipot lang siya, pero tama kadalom. My dear, talikdi ina, gamita sa maayo, kag kinanglan mangin malipayon ikaw. Gamita nga inspirasyon ang mahal nga Dios. Himua ina nga sentro sang imo kabuhi, kay dira mo makita ang kalipay nga imo ginapangita. Na? Salamat gid kag sa iba naton dira nga mga kauturan kun ada dira karon may ara kamo i-share nga maka-inspired sa iya. Kay matsyag ko wala gid sa may maka-comfort sa imo Inday Glo. Kabay pa ana natandog nato ng imo balityagon kag na hatagay natong kasanagan ng imo pamensaron. Indi amo sina kapintas ang kabuhi sa kalibutan. Kung kabalo ka lang magbaton sang kapaslawan, kabalo ka lang makigbato sa kalibutan, may kalipay nga nagahulat sa imo. Okay, ada lang itong text hotline, ada man nga itong sining chat room sa Facebook Live, sa itong mga palangga nga mga tagpalamati, kag syempre man kung kamo gusto man mag-share na, sa mga kabahin sang imo kabuhi sa din man nga aspeto nakatag sa imo inspirasyon o kung nakatag man sa imo problema, mga inagihan nga pwede man magamit nga pala hinandigan sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa sini nga programa, sulat lang kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man sa iton sa ni Facebook account kay ti daw mahapos dira mo, di bala? Pangitaan nyo lang aton Facebook page Action Wilma Sugaton. May ara dira kita nga mga ginpang share ninyo, hindi lang magdali kay ginaamat-amat ko lang ha. Kag sa aton man personal account Wilma and Tupina Sugaton. Pwede nyo gidira masend. Kaya ako lang ako lang sina makabasa. Na, kay ma-open ko muna sa aton sa ni Messenger. Okay, let's 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo! Sa aton dira nga mga naka-FB Live, yes, salamat gid. Dali lang balikan ko. John Sir na salamat. Mayong hapon ko natawi kag sa tanan na. Kay John Sir na yes, kay sa barangay Lagranala Carlota, yes, okay. Lian Claridad, mayong hapon man sa imo. Ma'am Elizabeth Gamala, yan, ara na si Father Fred sa akong listahan. But anyway, thank you gid ma'am na please greet ko na kay Reverend Father Alfredo Gamarcha and Reverend Father Chris Gonzalez on their birthdays today. Dungan gina sila as always. Thanks a lot. God bless you and your family circle, mamwe. Thank you gid Ma'am Elizabeth no for the prayers and for the love, flowers and the kisses you sent. Ma'am, thank you gid. Gapamati gid sa radyo sa SQB Fish Farm dira sa may Ibi Magalon ara dira si Sir Mileli Oligo mayong hapon Action Tita Wilma Manjo Arnejo, salamat man si Ma'am Marilo Varon, madamo man nga salamat sa imo. Mayong hapon ari lang kami diri nagapamati sa Binalbagan Inday Home Lumina, salamat man na mayong hapon ko no. Arlinda Ordonez Planas, mayong hapon Tita Wilma watching live from Iloilo City. Sa mga taga Iloilo dira mayong hapon gid na. Jomar Dinoy, Tita We, pabati kami diri na Girom. Oron pa na. Kag ni Tatay Romeo Dinoy from Dondon. Sa may Mabini, Batangas City. Mayong hapon, kamusta lang kamo dira Girom and Tatay Ruming. Dira naman kamo guruhid luto ano gani. Puto kag bingka namin. Isla magluto, puto kag bingka mo. Na-miss na namon. Mayong hapon to kag sa tanan, ilabi na gid sa pumulo isang barangay 13. Halin kay Inday Marisa Arcala Francisco. Tuto Joshua B, tuto atan mayong hapon, tamyaw ko lang kumari ako no, si Star Mayo kag si Jinky Dialagdon. Yes, love you always, Lani Hiromiano. Yes, Ma'am Lani, thank you, good and good afternoon. Juvie Munares, madamo man nga salamat. Okay.
Blessed Monday to we sa letter sender. Yes, karon. Abasahon ko na. Kay John Sir na inyo mga greetings na basahon ko. Naisel, mayong hapon Tito Wilma. Okay? Mayong hapon sa Isada Pabati Kamaderini na yes dan. Baby James, si Rico kag si Dinoy Francis. Okay, salamat gid. Okay, enough lang na guro anay dugay-dugay naman aha. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses, pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon.
Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan, sa mga Ara lang na si Tuto Eddie Lau, supod kay Nanay Isabel sa may Victorias na Sir Melili Oligo, aral na siya sa farm. Dito nga farm, ginihambal ko, basahan ko sa FB Live. No, may hapon lang na Sir Melili. Okay, katuan ko anay pila ka mga reaction sang aton sini mga palangga nga mga tagpalamati, no? Ang ilaman mga suggestion para sa atong letter sender karon nga hapon. Hambal gani ni Ma'am Julie Militado Patrimonio, sila nga Blessed Monday to sa letter sender. Behind the great plane is the great behind the great pain, no? Is the great plan of God in your life. Be strong and prayerful. God bless you always. Amo na nga iyahambal na sa itong sini letter sender Inday Gloria na pasensya naman kay kung kisagad dulubli panulok ni tawe. Siling naman ni John Sir na tawe advice ko lang kay Gloria ang tanan-tanan may katapusan gid na iya nga pag-anto. So kita mo believe in yourself lang bala and believe in God kay tuod gina siya. Di bala? Ang life katahom. Ang life katahom, ani ka, nang laktod ka naman tawe. Sa sender, wala kagid kalipay, sobra naman day, hindi ka mag-amusina. Ang life katahom, mag-enjoy ka sa mga tao nga ara sa palibot mo. Magsimba ka para makabati ka sa maayo nga pulong. Maayo ka gani, makalakat ako gahigda na lang, pangamuyo, enjoy ka gid. Mag-amo ka sina kung negative ka, wala gid dapat wala gid no, dapat positive ka, enjoy, happy ka gid, kay buhi ka, magpangamuyo ka gid. Ma'am Ana, salamat isa ni nakadakong inspirasyon ang sitwasyon ni Ma'am Ana Sinoro, di ba? Nga siling niya maayo ka gani iya Inday Glo, kay makalakat ka, siya nagahigda na lang. Pero malipayon siya. Amo ni siling naton, ay agree gid ako no si Ma'am Ana. Sakto gina magsalig ka sa Ginoo, concentrate to pray not once every time gid. Magkabuligid sa imo, di ka magpamansar sang amo na day yung sakto gid, no ma'am, no? Ari pag hindi pa si platan ko di ang aton sa ni text hotline. Sa itong text hotline, perfect gid ang lagay ni the way abi mo gaamo kasi na kay ang tan-aw mo ang natan-aw mo mga butang nga makita
Ang 2 Corinthians chapter 4 verse 18, ang butang nga makita temporaryo apang ang butang nga hindi makita eternal na dugang pagid o may Psalms pagid siya. Na 34:19, many are the affliction of the righteous, ang pagtilaw paagi paagi sang Diyos para kita ma-purified. Yes, Tatay Tony, salamat gid. Na 8220, Tatay Tony, madamo gid nga salamat. Siling pagid ni 4538 mayong hapon titawi sa sender, hindi pa yung katapusan sang kalibutan. Kay sa piyak sang pag-antos, may nagahulat nga kalipay. Sa mga kabudlay, may solusyon gid. Ang dapat lang magpanawag ka sa iya kay ara siya mabulig sa kinabudlayan. Always thank God lang gid. Without Him, you are nothing. God bless you, Gloria. O hindi ron na madamo nga salamat. Kabalo ko busy ka na dira subong sa imo puluyan sa pagpreparar. Bapaamo ka na sa pagpreparar sa sa pagpreparar para sa ber nga ginatawag. We only have 2 days more to go, Berna. Nagali-li na si Jose Marichan. Nagali-li na siya. Okay, mayong hapon, nagapamati naman kami di apaliyog lang tamyo sa pamilya ni Junjun STL. Yes, Inday Kuret, no? Sa Shandalumbia Dos, may damo gini salamat. Okay, pila lang ina sa mga nagpadala sang ila sini mga mensahe, kag sa siningabahin. Of course, antes sa Tita Wilma magbasa sang eton horoscope karon nga adlaw Lunes. Okay, di ina ato Tita We. Yes, happy birthday sa itong mga birthday celebrators for today. Agosto 29, National Heroes Day kay Father Fred Gamarcha. Pads, happy birthday sa imo, na? Kay Father Alfredo Gamarcha, happy birthday sa imo. Hindi lang halin kay Tita We, kundi halin man kay Ma'am Elizabeth Kamala. Why are you smiling, my dear? May mag-claim sa ruleta? Okay. O, sige. Kag happy birthday man kay Reverend Father Chris Gonzalez. Okay. May ara kita winner para sa dakup ka, daog ka, ruleta promo. Baw kabay patani sa pagpatiyog sang ruleta, ang iya gid wish nga mabunot, amugid ang mabunutan niya. Okay na, sir? Pwede? Okay, ga-preparar pa si action na? Okay na, tagail lang ko signal kung okay na. Kaya mapreparar man ako para sa mga horoscope, mga zodiac signs, nga mga nagahulat sa ilang horoscope. Tagail lang ko signal kung okay na, kay suguran ko anay diri. Lunes, subong nga adlaw, Agosto 29, unahon neto ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo na tao Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgo niyan, ang inyo mga energy, hindi gid ninyo anay paglaptaha dira. I-preserve, organize ka sa imong trabaho, kag i-assign mo dira ang mga kung pwede pa lang mga masaligan mo nga mga tao para ma-achieve mong imo sini goal. No, kinahanglan lang gid ana. Pasugti man ang imo sini kaugalingon sa gusto bulas ang kaugalingon kung anong gina-crave mo, no? Pwede gid. Ang isa ka bas karon mga Virgo niyan pamati bala. Isa ka baso sa inyong horoscope, isa ka baso ng milk tea pa-recharge sa imo. Maswante nga mga numero sa mga Virgo parte ang inyong horoscope. 15, 25, 32, kag 43. Manga orange is your lucky color. Katuan na natin ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Mga Libra, yes, ikaw malipayon, kamo malipayon nga mga Libra, tungod sang inyo trabaho sa karon. Makaangkon kapag gid or kamo sang bag-o nga project,
Kag sa mga singles nga Libra, may makilala ka mo nga mangin kabahin sa inyo kabuhi. O sa mga singles lang na iya, ha? Justin 9, 27, 32, kag 47. Persimmon red, no? Magina kung daw ano kapula inang persimmon nga red, no? Signal lang, sir, ha? Na, okay. Mas swerte nga mga numero na nahatag mo na tutawi. No, Libra, again, Justin 9, 27, 32, kag 47. Ang mga Scorpio, yes, Scorpio. Ang mga Scorpio na tao, Oktubre 24, tuptub Nobyembre 22. Wow, may negosasyon. Successful ang imong negosasyon. Kag maswerte man ikaw kung may ara kontrata nga pilermahan. Malipayon ikaw sa imo karelasyon. Yes, Scorpio. Maswerte nga mga numero 29, 49, kag 52, may 41 pa nga paamay. Okay, blue is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga si Sagittarius. Okay. Mga Sagittarius, Nobyembre 23, tuptub Disyembre 21, ay ang mga energy, ang energy naman sa Sagittarius nakafocus sa pagkumpleto sang isa ka importante nga proyekto. Maangkon mo gidang ginahangka ang imo ginahandom Sagittarius. Maswerte nga mga numero 12, 23, 32 kag 45. Your lucky color is yellow. Okay, break ani kita sa magkadali kay ara nang aton sini winner sa Dakup Ka, Daog Ka Ruleta promo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay, kadtuan tang Studio B, actionan. Kung sa ato mga ka-aksyon. So, kung hapon, upod nato ng isa sa mga nagabutaan ng iyang pangalan. Di ba? Ano yung pangalan mo, sir? Eduardo Cayaw. Sir Eduardo Cayaw, sino nga angkor ang nabatian mo nga naglawag sa imong ngalan? Yan ni Aksyon Boy Duran kag ginasagan. Very correct. Duran kag Action Dorel Kabato. Grabe si sir, aga pagod ka pamati. So, sige Edo, hindi na siya hindi na siya makapalawig pa, no? Sige. Aksyonan. Aksyonan? Anong target yada sa aton ruleta? Ano ko ng target mo, sir? Biskanan nyo lang, pero kung bugas namin man kay para makapangatag man na sa tupad baleta. Okay, very good. Problema galing kung halimbawa bugas, ikaw ba na kung mabakintol? Okay, go na, Aksyonan. Sige go na sir. Kamera-mira, agad kayo para makuha ka gina mo nga gusto ma-achieve. Sige, go! Para ka Buti ni Puwersa. Ate Ugin. Di, nagpundo. Yes! Hala, Te! Na-achieve gid. Yes. Wow! Congratulations! Oo. Sakto gina. Alam dito, wala na sa mayambal. Anyway, sir. Ano mahambal mo, sir? Wala na ko taga-expect sa TV, pero sa pinsar ko TV man mo. TV ang makuha ko. Siyan bugas, okay man para makatila man ang tupad balay sa balay. TV! Kinalabot para si mo, sir, TV. Alam mo po galing sa OJT, yung mga beautiful. Ipalapit na natin nga, ipapalapit ang ruleta kay para ma-prove good bala nga TV. Hindi, ito lang. Ito lang. Ilap lang ko, gang. Ayun! Congratulations! Appliances TV. Wow! Congratulations! Daliwat, congratulations sa mo, Sir Eduardo Cayaw sang Purok Ina, Barangay 1, sir, no? Yes. Ano?
Si Tita Wilma, ni Subong ang nag-a-anchor. So, anong mahambal mo sa Action Radyo Bacolod TV? Sana Di buenas ang buntis. Madamong giga salamat sa Action Radio kay Tita Wig. Sa tupad balay ko gali. Sorry gid di ko matilaw. Apil na ka mo radyo basi ka mo naman ang magabutan. Madamong giga salamat. Tulog na siya sa inyo balay mo lang sa Kinantaw TV. Sige, Tita Wilma, live day sa Studio 2 sa Action Radyo Bacolod. Opo din sa gihapon ni sa Action and Defensor Lisay. Una, sabay ito na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Okay, nabatian natin from Studio B. Okay. Congratulations. Okay, nabatian natin from Studio B si Action and Defensor Lisa. Upod man natin si winner Eduardo Cayaw sa Purok Ilak, Barangay 1, Bacolod City. Congratulations. Nakuha gini ang flat screen sa television. Congratulations sa inyo, sa imo. So sa iba naton nga mga kauturan nga may mga kupon, don't worry, na? Basi ka munang masunod, ha? Okay, relax lang kada. Sigman sa aton sa ni oras, alas 2:57 na Action Radio Philippine Standard Time. Para yun anay ni Tita Wilma nabili naton nga zodiac sign. Ara nakita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, ang mga natao Disyembre 22, tubtob Enero 19, daw hindi makuha sa pensar ko balatyago ng kalipay para sa aton winner. Ana. Capricorn, ara ka sa husto nga klase sang trabaho. No? Kinahanglan mo lang dugang nga diskarte. Dugang nga diskarte para sa imo sinita trabaho, pero kinahanglan magapadayon kag magapabilin gid ang imo katampad sa imo man mga kadil, ha? Kinahanglan magalawig pa na siya, basta honest ka lang. Mas wati nga mga numero 15, 39, 32, kag 54. Gold is your lucky color. Kadtuan neton ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, paborabligid ang karon nga adlaw para sa imo social interest, na focus ka gyud para hindi mauyang ang imo kabudlay. Kung may meeting, tambong man ikaw Aquarius. 25, 31, 35, kag 47 magmasuwating nga numero sunflower yellow is your lucky color. Okay, para yuno naton, ada kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Significante ang turning point sa imo life, no? Ang natungod sa kanta, abaw, namin magkanta mga Pisces ay kag magapalapit ang isa ka mga oportunidad sa imo para mahatagan man katumanan ang imo handom sa kabuhi. 12, 39, 52, kag 57, mga maswerte nga numero. Your lucky color is red. Kadtuan naman natin ang Aries. Ang Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, mapatihan man nga mabudlayan ikaw nga makabaton. Tungod nga, no? Ara sa tupad mo ang tawo nga ginahandom mo, nga abi mo sa handom mo lang siya, tubtub sa handurawan mo lang siya makita. Gali ara na siya sa imo atubangan. Sino ina? Ano ang papel niya sa imo kabuhi? 23, 26, 29, kag 35, your lucky color is sapphire blue. Yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20, malipayon ang mga Taurian karon nga adlaw sa ila man makita nga resulta sang ila pina nga budlayan. Halong lang sa inyo saligan, ha? May ara paandam nga may magahudas sa imo. 12, 20, 23, kag 26, your lucky color is bronze. In Punto Las Tres, Action Radio Philippine Standard Time, ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Again. Padayon nun anay ni Tawe, ano? Tapuson taning pila ka nabilin. Ara na kita sa Gemini. No? Para sa ito na horoscope for today, Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Kinanglan mangin maalam ikaw, Gemini, suno sa imo horoscope. Kinanglan mangin maalam ikaw sa pagpili sa imo abyan o kung sa updan mo man nga grupo. No? Tungod ang ibandera, naga-after lang sang ila kapuslanan sa imo or kung ano ba lang makuha nila sa imo na so kinanglan hinay-hinay lang kes 15, 29, 30 kag 22 blue is your lucky color. Yes, Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Happy ang adlaw sa mga Cancerian para sa ginatawag family bonding. Aba sila maga-enjoy sila, maga-date sila kung may plano nga magkaon sa gwa, pwede man, pero hinay-hinay lang sa pagkaon, Cancer. 12, 20, 23 kag 41, pink is your lucky color. Kag sa katapusan nga zodiac sign Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Aba, ang mga Leo maga-overtime para sa isa ka proyekto. May ara bala surprise nga nagahulat sa imo or sa inyo, Leo, na ang imo ex magapabatyag sa imo. Abaw. Mas wati nga mga numero 17, 23, kag 33. Great Violet is your lucky color. Na batian ang atong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Kag si Tito Wilma wala na siyang panahon, gani pasensya na sa mga wala naton malabutan, bawi naman kita buwas, ano? Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Proverbs chapter 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding. I can't say goodbye. Saliwat salamat gid. Standby sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I would die deep in the heart. Action Radio!